Mayong hapon naman sa itong mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome naman sa Biyernes gid. Biyernes nga edisyon sang This Is My Life, TGIF gidiya, Tita Wilma, na kag syempre pet sa 14 na sa bulan sang Agosto. Sa mga paabuton daw maayad-ayad gamay, pero may dala nga lingi-lingi. Kabalo naman kita sinakon nga, di bala? Kay paigo-igo o naman inap. Sa sulod sang 15 dias. Ting mga weekly naman nga may ginabaton, ti buwas naman sila mapaabot. At ang iban ti abanse, kung hindi sila makabaton sa ilang suwal daw karon nga adlaw, Lunes ina. So, hulat-hulat gamay. Pero ang aton pagyuhom-yuhom, magapadayon ina iya, bisan magkainano pa. Nakayuhom ang iban, kag manayanayang nawong tungod baw daw bastanting ila sinipaniyaga. Salamat sa paniyaga, salamat sa grasya, kag siyempre, salamat man sa inyo mga ginapaabot dira. Ganip danay kita, dariya sa This Is My Life, tub-tub-tak nala stress sa mga lilisuan sa inyo mga radyo, 684 kHz, kag sa mga may internet access naman dira, updanay kita. Paagi sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ara kita FB Live. Pwede ninyo ina-like kag ma-share. Kag syempre, hindi lang. This Is My Life program. Kundi pati man ang iban ng mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Plus pas ang aton sa mga matahom nga mga drama. Magluwas pagit sa aton matahom nga mga drama, ano pagit ang mga madulong dira nga mga balita sa amon news center, mga matipon nga mga balita kag idulong man sa amon sini mga beat reporters, mga field reporters, news flash, flash reports kag ang mga breaking news and developing stories. Kag sa nahambal na naton kinanglan mahibaluan gid naton kag kinanglan updated kita sa nagakatabo sa aton palibot sa karon. Sa gihapon diri sa Dakban wasang Bacolod, yes, enjoy pero kinahanglan lang halong-halong man sa pag-enjoy kay kahibalo kita malawig-lawig ini nga enjoyment. Angot iya sa selebrasyon sa Dakban wasang Bacolod ang Mascara Festival. May na mga nakalagaw-lagaw. Si Tita Wilma, kamuya, ang mga elders na itong dira, mga senior citizen na itong dira, pamangkoton tabi. Kamu dira iya anon, lagaw-lagaw naman. Nakalagaw-lagaw naman. Pakon wala, pati abi plano-planuha kung paano man ta iya makaguwa-guwa kag makalagaw-lagaw man. Bisan gamay lang. Nga makalagaw-lagaw man kita sa mga matahong nga mga dekorasyon sa matahom nga mga lights sa aton sinipalibot. Kay so far, ang selebrasyon sa Mascara Festival diri sa Dakban sang Bacolod, tama kasangkadbot silingon tama kalapad kay magluwas nga kadamo sa mga events adlaw-adlaw na bisan din ka lang makadto nga bahin sang Bacolod damo pagkaon pwede ka makapungko dira didto bisan diin lang nga basta may kuuton ka lang nga inugbayad. Pero kung may dalaga ni kamuda sa inyo bulsa baulo aligmatan nyo man kay basi malikat-likatan lang ang iba naga-enjoy pero nagapangita sila paagi kung paano nila ma-enjoy ang ila sini kaugalingon na paagi sa pagbantay sang hulag sang iban kag kung paano man sila makapikto sa bulsa ninyo. Gani extra careful kag siyempre inyo naman mga face mask hindi man ninyo pagkalipatan ana. Dira sa itong chat room, sa FB Live sa Action Radio Bacolod, relax lang ka mo dira. Ang iba nagasunggod-sunggod, kaya wala ko kuno nabasa ang ilang message. No, ginabasa ko ina. During commercial, especially ang mga naka-live, ang ara sa itong chat room, ginatry, ginatinguan, ni Tita Wilma, nga mabasa ang inyong mga mensahe. Ang sa ito naman text hotline 096 757-0874. Naga-ako nga nagaampo na ko na sa ila nga sa kutob lang sa maabtang ni Tito Wilma kay kung kaisa do ginalagas taman ang aton sini oras, di ba na? Okay lang na siya.
Tiya, may naghambal diyo. Ang mata ko nagatulok man sa live na to. Relax lang na. Ang mga guramax ko no, relax na lang. na lang maglagaw da. Ay, hindi bisan gamay kag hingalit lang. Ay, hindi ba mabayaran sang kwarta ang kalipay nga mabatyagan sang inyo mga young ones dira kun mapagwa nyo man sila kag malingaw hingalit. Bisan mga isa lang ka oras kag pauli, lipay na sila. Ini nabalihang traffic, kiti ang traffic is normal, especially diri sa Banwas ng Bacolod, di ba? Aton man ginatanaw kung saan o iya ang hindi nakapamangkot man ko. Pero hulato neton, gusto ko ginman liwat masaksihan ang street dancing competition sa Mascara Festival. Okay, kung madumduman tayo sa mga hubin-hubin pa kita, atong nagakarakasa pa kagang energy na da wala katapusan, sadya syempre ang coverage. Naga-enjoy ikaw, upod man sa mga dancers ka mga saot-saot, di ba? Amo nang ginakalangkagan nato niya during Mascara Festival. Di subong, ay, oo, gali, Tita Wilma. Na? Padayon man. Dasun si Mana, bantayan ta na. Kung paano kag kundiin. Kay mga pilag din pwede ka mo kalagaw sa NGC, sa New Government Center, sa Bacolod City Public Plaza. Pwede man ka mo makalagaw dira sa Upper East, sa may Mega World, 3. Dito sa Panaad Park Stadium, kami ato dito iya nga, Panaad sa Mascara. O, di ba la? Kag magluwas paglaom, may ari pa kita sa Baywalk, no, sa reclamation area. Makin nyo yan, kag isa pagid sa Dalan Lacson. Ginahulat-hulat naman ang matahom nga electric mascara. Sadya man na kay matahom na kay nagkalain-lain mga duag iya sa mga lights. Ang aton makitaan kag nagaigpat-igpat kabataan gagmay malang ning ila kalipayan. Kung masarangan malang naton nga mga ginikanan nga hindi naton ini sila pagpasutan. Pero ang mga reminders aton gid ibilin sa ila, ha? Okay, kadasig man sa aton oras kagamay lang sa ginambal niya Tita Wilma, 1:48 na. So bantayan man ninyong sulat nga aton pagabasahon karon dugay-dugay aton man igadulong sa inyo. Ang sulat nga ini ginpadala sang isa ka Iloy. Lipot lang iya mensahe sa aton sa Facebook account. Malipot lang pero problema gid para sa iya isa ka bilog nga bata. Sigurado ako madamo makarelate sa sitwasyon sang Iloy nga ini, no? Hibaluon naton ina karon kag tagaan naton siya sang inspirasyon. Buligan naton siya nga ma-inspired naton siya kag basi kun may matugda kamo nga makabulig sa iya problema sa liwat aring aton text hotline sa ila mga radyo kung nagapamati kamo kag may cellphone 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman ara lang dang aton chatroom, feel free naman nga magpadala sang inyo dire karon mga mensahe, greetings kag inyo man mga opinion. Atong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope, bantayan man ina. Pero anong ako naman nga mapaambit sa inyong impormasyon sa sining nga hapon. Bakon sa nagligad nga adlaw mga manami nga pagkaon para sa mga kalalakinan para mangin mapagro sila kag full of energy. Pagkadason pagkaon naman sa mga kababaihan, tapos kahapon naman, tapos subong naman. Ano naman Tita Wilma? Manami ang yuhum. Kay ti siling balik yuhum amo ang tema sang aton sa ni Mascara Festival. Manaming yuhum kun manaming imo mga ngipon. Ora, hindi tawe kay kun magyum hindi man kitaon ang imong ngipon. Yan may ara man yuhum nga gagwa ang ngipon, di bala? Di mangirit pareho kay Tita Wilma nga mangirit kita para makita na nga aton sa ni mga matahom nga mga ngipon. Tupiko ta subong ngipon. Kung paano naton maatipan kag maproteksyonan ang aton mga ngipon. Kay nga mga ngipon tani nagadugang ini sang imo kagayon kag sang imo kagwapo. No? Di ba la? Kagwapo kag kagwapa. Nagahatag na iya dugang sa nga katahom sang isa iya katawo. Gamo nang hinahambal naton sa mga kabataan. Hagay ka mo kaon dulsi kay ba? Magsakit ka ninyo yung ngipon?
hibi-hibi gid kamo ay diwa ito, di bala? Actually, ang aton ngipon nga iniimportante man sa malipot lang nga nahibaluan ni Tita Wilma. Halin sa bata pa kung i-train nato ng aton mga kabataan, aton mga toddlers, kung paano mag-brush ang sa ila mga ngipon, kag ina napaambit naman ni Tita Wilma diri sa inyo, kag kung daw ano ka-importante sang pag-brush naton sang aton mga ngipon every day, 2 to 3 times a day, kag ang pag-gargle nga kinahanglan pagid mag-brush ang ngipon, siguruhon naton nga ang in-between or ang ginsangan, ang gingutlan, amo na siya, no? Sang mga ngipon, mga matinlo, wala iya sang pagkaon dira nga nagapabilin kay amo inang ginahalinan nga nagasugod ang pagsakit sang aton ngipon tungod anong nagakahalitan ang imo lasi or imo gums kag ang puno sa ngipon mo kag dira nagasugod ang tooth decay. Ang tooth decay, ang pagtubo sang guab, inang mga itom hasta nga magbuho. O ba? Ut-uto nang imong ngipon. Party kasakit. Na? Sa una masiling ko nga, nga ang amo ginayang ila paghilibion man, yung mga high school kay na bala nga, hindi mo pisan kuhiton mo sila, hindi mo sila makuhit. Kay nga, hindi ko pagtanduga, kay parati kasakit sa akong ngipon. Ay, ano kung ngipon mo man kasakit? Hindi kay kung tandugon suno sa ila. I don't know kung experience nyo manina ako nagasakit ang inyong ngipon. Nga kung magsakit ang ngipon mo, bisan puntas ang imo buho kung hindi matandog. Magambal ka bala tawi, kaagi sakit ngipon mo. Though so far, daw wala, pero ang akong bagang, di nga away na ni gani man. Ay, oo nga mga anak mo. Hindi tuod man. Amo na kinahanglan nga aton ngipon, ang aton mga ngipon, aton gid amligan. Kag mintinahon naton ang katinlo sina. Kag tandaan niyo mga anak, nga ang pagkaguba sa ngipon naton, amo nang ginatawag dira bla, maguba ang ngipon your imo mga teeth tungod sa ginatawag nga tooth decay, inang maguab siya, no? Isa ina ka problema, hindi lang niya nimo or nila, no namon or nila, kundi halos problema sing tanan. Kag inayalap nagon ginadiri sa iton sa Philippines, di ba la? Damo sa mga kabataan at the early stage, guba na ang mga ngipon. Kay nga kapin pa ko ng bata nagadidi mga 3 to 4 years sige pa didi, di ba la? Ang gatas kun amo na sila naton kung wala training sa pag-uyat sang toothbrush ang bata na pero kung ma-train mong bata sa iya pagdako na sa natubo-tubuan sa practice bala halin sa toilet training nga ginatulo naton sa ila pati sa pagbrush ang ila sa teeth madala na nila hasta magdalag ko ay katahom sang ila sini mga ngipon kay actually nagaumpisagid ang tooth decay or ang pagkaguab sa ngipon kung ikaw hindi kabalo maninlo kag hindi ka kabalo magmintinar sang katinlo sang imo sang imo siningipon. Abi ninyo mga anak, kung may ara kamo guab or may tooth decay kamo, ang inyo sinipaginhawa hindi fresh. Di ba la? Hindi fresh. Kundi masiling nila nga undesirable smell. May hindi nami mahaklo sang iban pagbuka pa lang sang baba mo kag mahaklo nila. Baho. Traputra pahid-pahiran nila dayon ng ila mga buho sang ilong. Parehas mo sang dapa nga ilong ni Tita We nga tabon-tabunan man kon makahaklo sang hindi manami nga baho na. Kay nga especially kung sa gabi antes kita magtulog hindi ka man-toothbrush pagbugtaw mo sa aga bala buga ka bala hangin sa imo palad kag ikaw mismo haklo kung anong hangin nga nagagwa sa baba mo na ay amo ni galing hambal ni Tita Wenan. Kag kung hindi ka makapanipilyo kung gabi or let's say the whole day kundi aga ka lang na toothbrush, may mga pagkaon para pagpanyaga mo nabilin sa gutlan sang imo sini mga ngipon, may nagakabilin dira. Kag kung hindi mo pa na matinluan, isa sa mga rason. Kay wala ka kabalo may mga bakterya dira nga nagapabilin sa imba, bakang nagaupod sa pagkaon, nga amo inang halinan sa pag-angkon mo sang ginatawag naman nga dental plaque
ti ina siya mo na dental plaque or tawag nila tartar or if not kun sa aton ina sa puno na bala sa mga ngipon nga let's say matawhay ina kun tulukon may ara dira gamat-amat na tiga kun magpa-cleaning ka sa unto mo ay ginakagot gina sa dentista kag once nga makwa na siya sang dentista kanami batyagon di bala ka mag-an sa mga puno sang imo mga ngipon kay nga ang hambal sang dentist tita we kun hindi tani makuha amo ning halinan sang pagkaguba sang tanan mo nga ngipon kay ut-uton niya sina ang imong ngipon. Ti kay nga sa kadugayon bala may ara acid nga ginapagwa ang mga bakterya kag amo ina ang nagaguba sa imo nga imo sini mga ngipon, di ba la? Te kung hindi na naton matagan atensyon, sige-sigihon man nato nilaya ang guba sa ngipon mo, ut-uton nga ut-uton, hasta nga mabuhuan ang imo siningipon. Ti kung gamay pa lang ang buho, pwede mo ina mapakliningan kadto ka sa dentist, mapaklining ka, kag pwede mo ina mapapastahan. May duha ka klase sang pasta, right? May ara temporary iya nga pasta, may ara nga enang lipat na lang ko. May temporary kag may ara man nga ano ang galing isa temporary ara na siya nagandar naman oo nga hindi na siya makakas di bala ti contemporary may tendency nga makakas na siya tilimpyon ut-uto naman uli so magalala na permanent, yes. Ara na saga sulod siya. Ano, mabungat na sa baba mo, hindi bala mabungat tungod. Ara na charge to, ano na. Kaya hindi na ka muna, na? Permanent, tikon permanent limpyuhan, ginaya kag bairon ginaya sa nga, aton sa ni dentist, kag tapalan sang pasta. Para hindi na masudlan, hindi na magdugang ang guba sa ngipon mo. Let's say, kung makitaan pag isang dentista nga sa babaw lang na yun or sa kilid lang na yun, why pa naglagot sa gums, tinguhaan niya gid na iya, nga hindi maguba ang imong ngipon kay gahambal gina sila nga mas manami nga ang imong ngipon ara sang samag magpustiso ka. Kay kung magkaon ka, hindi mo na ma-appreciate ang kanamiton sang mga pagkaon. At tuod na siya, paamo kay nami gidya nga mangipon mong nagausap, kag masagamsaman mo gid ang sabor sang imo mga ginakaon. Ikaw bala Tita Wilma? Ay, tikituod man, na? Kay kung mag-amat-amat na sa sakit, kag kung mag-amat-amat na siya kadto sa iton sinilasi sa gums, makabatyaga na sang sakit. Amo nang ginatawag nila nga toothache nan. Di ko na ma-infect na siya, pwede na ina makamat-amat lapta ang bakterya na. Magkalapta ang bakterya sa imo nga dugo. Kag syempre amoy ng halinan sang komplikasyon. Simple man lang ang aton sinasolusyon sa imo guba nga mga ngipon. Kadto ka sa isa ka dentist na hindi ka na mahadlok abi mo nami nga bata ka papustiso ng unto mo actually hindi mga front teeth naton upper and lower kung ano gani at the below 7 years old I think or until 9 years old may tendency pa na inga kung makakas ina nga mga ngipon matubo pa na siya uli di ba la kay mga baby's tooth pa na mo pero kung mga mag-ara ka na sa puberty period, let's say mga 10, 11, and up, hindi na kay permanent teeth mo na ina siya. Ti once nga makuha na, wala na sa may matubo, amo na ginatawag nga, ay ungab ka na. Ating iban nagapapustiso na, amo ina. Kag syempre may ara naman ako ng positioning naman sa ngipon mo, hindi nami, kadto sa dentist kay may ara sila nga mga procedure nga ginahimo nga manginami ang settings ang imo mga ngipon. Tiari ho, may ara tada first aid let's say kung magsakit ang imong ngipon na para sa tooth decay kung masaguab mo kung nagasakit na pain reliever sa mga kabataan simple lang na di bala ang nahibaluan ko analgesic di bala paracetamol pwede na para pain reliever sa mga kabataan kung magsakit ang ngipon pero sa mga durudalag ko na mefenamic acid will do di bala kasarang na magtulon niya sa capsule imbado dapat kung mag-inom sina
make sure nga tapos kaon para may unod ang imo tiyan kag indi ka makabatyag sang kahapdi sa pagsulod sina kag indi gid pagkalipatan. Once nga may diferensya na ang unto mintinahon gid ang katinlo, kinahanglan mag brush your teeth kagid, sipilyo kagid sang imong ngipon. Kag bisan mo sa hindi ko manut brush kay kasakit sa akon ngipon, sige, hindi ka manut brush madugangan pag ina karon tuyom pag ina nga kasakit. Agwantahon mo nga limpyuhan ina. Kang iban mo nga ngipon malatnan gina kung hindi mo paglimpyuhan. So, depende naman ina sa iloy or sino dire nga mga adults sa pagpaintindi sa mga kabataan kung nagasakit ang ila siningipon. May iban duhila nato na sila. Kinahanglan, kung mag-brush ikaw sang teeth mo sang imong ngipon nga nagasakit, likawan. Hindi mo paglikawan ang parte nga sa diin dira nagasakit na kay nga may posibilidad dira gid nagahalin ang infection. Hindi nga sila birahon mo sa isang brush inang infected nga lugar o inang nagasakit, kundi hinay-hinay lang sa kilid, di ba la? Yes, kay kinanglan makakas inang nagadulot sang sakit dira kag malimpyuhan gid. Kag pagkatapos mo toothbrush, ano gani Tita Wilma? Kuha ka sang malabaab nga tubig, importante gid. Malabaab nga tubig or warm water, butangan mo siya jutay asin, lugayon mo para matunaw, kag i-gargle mo, no? Ano ganing gargle mga anak? Ipangalimog mo sa sulod lang sang baba mo para nga mabuhin-buhinan inang parte nga sa diin infected na, no? May ara na bakterya. Kinahanglan, kay kung pabayaan mo na mahubag ang imo sinilasi, ang puno sa ngipon mo, ay hoo, ikaw gid ang pierde, no? Himuon mo gid siya permi para nga magtinlo kag ay mabatyagan niya na kapin kun daw magwanta-gwanta mo bilang kainiton nga imugbog mo da siya. Ay sus katuyong-tuyong daw makakas ang sakit sa ngipon mo, paamo ka na bala. No, kag isa pa, syempre kung may diferensya ang ngipon mo, halong ka man sa mga ginakaon mo. Magluwas sa mga matamis nga pagkaon, halungan mo man ang mga matiga nga pagkaon. Kay may ang tendency, may diferensya na sa ngadan sa puno, basi kun mautod ang ngipon mo or mabuka kung ikagat mo ina sa matiga nga pagkaon. Kinanglan mga soft lang nga mga pagkaon, mga mahumok lang nga pagkaon kaunon mo. Kung pwede, fish lang, hindi ka magkaon karne nga matiga, kay tapos kagyan. Kag kung pwede, linugaw. If not oatmeal, nga lutuon mo, nan. Kag likaw, kay nasa sobra-sobra nga kainit nga klase sang pagkaon, kag sobra man katugnaw nga mga pagkaon, para hindi mo mabatyagan ang kangilo sang imong ngipon. Bag iban, mamakita mo ng mga kabataan, baw ginausap ang ice na, ginakagat ang ice na kay do ginaumul-umul sa kay kanami giguno mo usap-usapon ang yellow baw anak siling ko hindi mo pa na mabatyagan subong but later on mabatyagan mo giga mas ay tutos dito we may isa pa lang na college na siya subong ala tita tsakto galing kangilo no sangi ana okay na tapos na kapin pa kon gahigop ka init-init nga sabaw kaon ka batchoy dason kaon ka din halo-halo okay gina siya batyagon mo gina hindi man subong pero sa palaabuto na pero mga anak sa nasiling na naton kung hindi na yan normal nga pagkasakit sang imo mga ngipon, kinahanglan dalon tagid sa dentista, no? Kinahanglan, pero isa lang ang mahambal ni Tita Wilma. Ang katinlo dako ang mabulig sa aton. Hindi lang sa aton kaugalingon, ang katinlo sang imo ba sang imo mga ngipon importante man kay ang aton ba kun magbuka amo ining aton ginagamit for communication, kinahanglan ko nagaatubang ikaw sa imo para kanami man kag wala ka sa may makita nga mga reaksyon halin sa ila nga daw nagkurisong gamay kundi matsyag mo bala daw ka fresh sang hangin nga imo ginabuga. Kinanglan mangin conscious ka, ilabi kung ikaw dalaga na,
o konsultero na. Importante gid ang katinlo, kag importante gid ang katahom, no? Ang ka-healthy sang imo sini mga ngipon. Di amo na yung napaambit ni Tito We sa inyo subong nga aga. Ang aga nga hapon, ara ka naman ho. Alas 2:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Katuan ta natin sa ni food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
okay na. Okay, katuwang tang eton mga naka-online be. Yes, good ko no hambal ni Mama na Sinoro. Thumbs up. Yes, Mama na Sinoro, kamusta darang la Carlota? Mayong hapon lang da sa imo, na? Kag, yes, Ma'am Diding Alojamiento, salamat man. Mayong hapon sa imo. Kay Cherry Disoy Pedro, hi Tita We, mayong hapon. Tamyaw lang ko family Pedro. And Disoy family, si Mama Gagay. Kag si Papa ko from Barangay San Agustin, Isabela. I'm watching Tita Wilma. Yes, Tita We. Okay, halin ina kay Che. Disoy Di Pedro. Salamat gid. Hi, Action We. Mayong hapon, yes, Mary Joy Victorino Flores Mekawili. Salamat gid kag maayong hapon. Na, relax lang Guro Max naman kung action. Tito We, yes, Mama Ana, ikaw bala. Wala na iya, kayang-kaya, tana. Maayo lang nga pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carulan, Cabangcalan City. Salamat, Tita We. Mary Joy Victorino Flores Macawili. Serufino Era Gabino dira sa may Handumanan. No? Mayong hapon ka monitor lang siya kuno. Cynthia Peñas, good afternoon, Tito Welms. Happy weekend. Tamyaw lang ko da sa Barangay Kamalandaan, Kawayan. Sanara, no? Mayong hapon sa tanan nga nagapamati. Saying, this is my life. Cynthia, thank you, kid. Ginagwit ko si Dennis Abianosa, ang amon manugunting sa La Carlota. Nami, gina siya guro mag-haircut kay very much admire gina siya ni Ma'am Aina, na? Angela Gayundato Castillo, Tita Wilma, buyag Ma'am Angela, buyag kid, no? Kay kung mamunuwala na siya, baw masagrak naman na siya karon amo na siya ka sensitive, but anyway, thank you gid Ma'am, no? Eder Ramos, may damo man nga salamat. Tamyaw ko lang bata ko sa Beirut, Lebanon, kay Maricon Castillo kay Gloria Moreno nga gapamahaw pa lang sa Bangga Tutong Uno, Barangay Felisa. Salamat gid Ma'am Angela. Please greet Desiree Lavadia on her birthday today. Yes, Ma'am. Elizabeth Gamala, na? Thank you, gid Ma'am. God bless you and more power also, na? May more power daw sa Action Radio Bacolod. Thank you, gid Ma'am. Din pa gid, abe. Okay, thanks for the big hearts. Ano na kunika? Wow! Now, migali kay Ma'am Ana Sinoro, kay amon na ako ng iya edad, wala gid siya kaagi sakit sang iya ngipon. Ay, amo na yung mga nagaedad na subong, mga mabakod ngipon, kay nga hindi na, way na sila halos gakaon kontra, no? Sang una, kapin pang mga nagamama subong, ay, huogid na. Liog Language sa pumuloy isang Barangay San Jose, Ibi Magalona. Salamat gid from Carl Kenneth Cañete. Manuel Moratilla, mayong hapon Action Wheel. Maari lang kami gihapon. Okay, dira lang anay kutob. No, relax lang anay kita. Balikan ko lang kamo karon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay.
Teka, kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singa na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kay kayo ano na. Pagdaswang. Ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio. 72 days na lang, Christmas Day na. Ano ang inyo sinima? Preparar dira. Ano mga plano ninyo dira? Siyempre, una-unang aton anay pagpanghimo sa sulod sang aton panimalay. Planuhan ninyo kung ano naman ang inyong motive for this Christmas. Okay? O, padayo na tawi Ato na text hotline, be. Tawi panyaga ta? Sinabawan nga lawayan, kagdamo balunggay, Tatay Tony, ka-healthy, gidya sang sudan, permini Tatay Tony. God bless you more. Thank you, Tatay Tony. 8220. Okay, damo da guro, biya balunggay sa inyo, Tayton. At Tita Wilma Sugaton, damo ga pamati sa DY Easy. Tani, diri man kamo makadto ka manghatag premyo. Tagahimamaylan. Kag diri sa Barangay 1, Libako, Ramil Navales Ilamparo. Haragid sila. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo. 4267. Kabay pa bawho perting layo aoy. Tita, mayong hapon nagapatamyaw nga akon ihada nga nagapamati gid sa programa mo. Si Hada Bingbing nga may karenderya dira sa may Bagos City Hospital. Ang nagatamyaw manina Yolanda Pasamante. Halong gid and God bless. Wow. Kinakampanya gid ko ni nanay. Salamat gid sa imo. Tita Wilma masaylang kag hi. Masaylang ko hello kag hi kay Verhil sang Bantayan, Cebu. Sorry lang sa kakulit ko. Thanks, Tita. 7776. Say hi and hello lang ko, no. Okay, enough na nanay, Tita We. Kaya nga, mabasa ko anay sang aton sulat sa sining nga hapon. Okay? Gani, relax lang anay dera. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta.
propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, gaton sini pagbasahon sa sining hapon nga sulat halin kay Jonaline isa ka Iloy from Barangay Tangob, Bacolod City. Ang malipot nga mensahe ni Inday Jonaline sa This Is My Life nagasiling. Mayong adlaw lang, Tita Wilma, para sa imo kag sa mga nagapamati sa programa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Ako isa man sang mga maukod gid nga nagapamati sa programa mo. Suki ang amon balay sang Action Radio. Tita Wilma, taguan lang ako sa ngalan Jonaline, isa ka single mother. Akong desisyon nga hindi mamana. Pero, hindi man ko gusto nga magtigulang nga nagaisahanon sa kabuhi. Nakabata ako isa kabilog sa akong boyfriend sang una, nga subong teenager na. Tita halin sa pagkabata, ginpadako ko siya kagintudluan sang mga maayo nga pamatasan. Pero subong, 17 years old na siya. Natalupang din ko ang pagbago sang iya batasan. Lulong siya sa barkada, kag hindi na mag-eskwela. Isa ka bes na dakpan ko siya, tungod nagmotor siya nga wala lisensya. Gindakop siya. Nagpangabay ako sa pulis nga patawaron lang siya ta, kay indi ginman siya amo sina. Kag indi man iya ang motor, ginpahulam lang sa iya. Tita Wilma, ang bata ko nga ini, sang una honor student siya, halin elementary, hasta nga nag first year high school. Pero gulpigid lang, naglain ang iya batasan, sang makabarkada siya sa mga kabataan diri sa amon sa subdivision. Hindi ko na siya matudluan, kay nakatuon na siya magsabat sa akon. Nasakitan lang ako permi. Wala ko lang ginapakita sa iya ang pagtulo sang akon mga luha. Abi ko anay maswerte ako sa iya, tungod maalam siya. Isa, kakalidad sang maayo nga bata, ang nadula sa iya sang magsultero na siya. Problema ko subong, wala na gid siya gana mag-eskwela. Ang pamangkot ko kung ano ang maabtan niya sa ulihi. Inang problema ko, Tita Wilma, kung anong himuon ko para nga liwat ko siya mapabalik sa eskwela kag mangin maayo siya nga bata. Amo lang na ang akon sulat, kabay nga mabuligan mo man ako sa akon problema. Salamat gid kung mabasahan mo. Jonaline, sang Tangob, Bacolod City. Okay, una-una sa tanan, kay Inday Jonaline, maayong hapon. Sa tanan nga mga Iloy, maayong hapon. Sa tanan nga mga single parent, maayong hapon. Hindi mahapos ang magbatiti, magatipan, kag magpadako sang isa ka maayo nga bata. Bisan sino nga ginikana nagahandom nga mangin maayo ang iya anak sa palaabuton.
Bisan sino nga ginikanan sa wala pa ya, gambal ka na, nga gusto kong bata ko, mangin amo sini sa ulihi, mangin amo siya sina sa ulihi, pero amo nang siling, kita ginikanan lang sa ngalan, na ginikanan kita sa unod kag dugo, ginikanan kita sa pagtudlo sa ila sang mga maayo kag pagpaintyendi sa ila sang mga malain, pero hindi naton mauyatan ang ila balatyagon kag ang dalagan sang ila pamensaron. May mga ginikanan nga nagasiling. Ginikanan, kuya, hindi pwedeng hindi ko pagsundon. Yes, ikaw, ginikanan. Na? May ara na yung ginikanan mo. Layas saya kung di sa magsundon sa gusto ko. Di ba la? Sa tutod, reality na sa pagpangabuhi. Kung hindi siya magsunod sa gusto ko, maglayas siya diri sa balay. Kung hindi siya magsunod sa akong gusto, bahala siya sa kabuhi. Kay may mga ginikanan ginman nga amo sina. Pero kung kaisa dapat giman nga magpalabtik kita sa aton kabataan nga bisan paano matandog neton ang ila balatyagon kag masanagan ang ila pamensaron, pero sa karon sa realidad sang kalibutan nga ila ginahulagan daw kabudlay gid para sa aton nga mga ginikanan nga maupdan kag masulod ang ila kalibutan. Makapoy magpaayon. Magkapoy ang mag-adjust kag mag-upod sa kalibutan nga ila ginahulagan. Pero more sacrifices pagid. Muna siling nila, more sacrifices, more pain, hasta nga maapresyar mong ila kabuhi ka maintindihan mo, kag dira kita mag-amat-amat sulod sa ila sinisitwasyon. Pero kadtuan naton ang imo sitwasyon, Inday Jonaline. Way kasang basulon, sina Inday Jonaline. May ara lang kita, isa nga nakita, na kulang ang imo pamilya. Na? Kay tandaan ginaton, ha? Gin-create sang mahal nga Dios ang ginatawag family. Ti when we say family, ina ginabuusan sang amay, iloy, kag kabataan. Amay, iloy, nga may bunga sang ila paghigugma bata kung isa lang ang ibugay sang Ginoo. Di ba la? Matawag naton ina nga pamilya. Paano mangin isa ka pamilya ang pagpangabuhi nga ikaw magtindog nga amay kag iloy? Importante sa imo is may bata ka lang. No, may mga tawo nga mo sina kag ikaw isa na dira. Di bali wala ko man na importante may bata ko, may upod ko kung magtigulang ko. Yes. Pero importante bala ang father figure sa isa ka pamilya. Kay lain gidya ang amay sang sa iloy. Ako personal na prove ko na sa akon kaugalingon nga bata nga isa kabilog. Gusto ko magpakatiga, gusto ko nga mangin lalaki and the way nga magdesisyon kag maghambal kag tindugan ang hambal, pero nagapangibabaw gid yang pagkailoy ko. Ang balatyagon ko, no? Sa mga pareho ko, kay ti way na yang upod ko mo. Way nang bana ko. Ara lang nagatamod sa amon pagpangabuhi sang akon anak, sang amon anak. Tawgon mo lang siya. Nga wala ka gani kabalo kung ginabuligan ka niya o kung ano. Matulo lang luha mo kung may problema. Pero sa ulihi marealisar mo kag maanalisar mong sitwasyon nga ara man siya nga nagatuytoy sa iya bata. Tuntuod na iya. Hindi mahapos ang mangin amay at the same time iloy sa inyo anak. Kay lain ang presensya sang amay, maswerte ikaw nga iloy. Nga nakasala ang imo bata mo nga lalaki, nga daw hindi mo mabaton ang ginhimo niya sa imo, nga daw halos ikamatay mo, maswerte ka tungod may bana ka. Ara ang amay sang anak mo, nga mong magatindog, kag amo ang makalugpay, kag makapaathag, kag makapabatsyag sa iya sa matudtod nga sitwasyon nga iya ginhimo, nga kasalanan sa imo. Na hindi kaya magsiling magpasino-sino ka kung kaisang lantawang ako mayo maniyahaw. Na kay nga hindi tanan palareho. Hindi tanan nga nagakatabo sa kabuhi naton palareho. Ulo ang gid.
pero hindi pareho ang nagakatabo sa kabuhi naton. Tandaan lang gid naton ang iloy atuman kalayo sa amay. Hindi naton mahimo ngang iloy mangin amay, ang amay mangin iloy sa balatyagon kag sa disposisyon sa pagpangabuhi. Yes, mahimo naton nga mga iloy ang mahimo sa mga amay. Pero ang pagdisiplina bala na, ang pagdisiplina makasarang man kita, pero may kakulangan gihapon. I don't know kung may mag-agree sina sa akon na kung kaisa magtindog ka nga lalaki sa pagpangabuhi, pangamuyo kagidanay nga Lord, himo ako nga lalaki sa sining sitwasyon sa akon problema subong. Na kaya kung patig ko taganya man ko kusog kaalam kung paano ko himuon na so far sa kaluoy sa mahal nga Dios kaluyan man. Bisan sa balatyago na lang kag pagsinalayo. Amo nang akon ihambal sa imo inday Jonally, never give up na kay ti imo nang naiya gusto na imo na iya gusto nga magpangabuhi ikaw nga nagaisahanon, importante nga may bata ka lang. Pero mas nami gid yan natutuon inday Jonally, nami gid yan nga may amay mo na tutuon tigaling kay imo na desisyon ginarespeto ina ni Tita We kag feeling ko lang kag sa akon nga pagtan-aw sa sitwasyon may ara gamay or let's say may balatyagon ang imo anak sang pagrebelde sa iya balatyagon. Rebelde sa ano? Maamo ka na abi no inday Jonalyn? Hindi sa mga makita niya sa nagakatabo sa iya palibot. Ha? Makita niya sa nagakatabo sa iya palibot tungod nga ang iya sining amay or shall we say ang iya sining mga friends may ginikanan na ara ang amay kag iloy ara ang amay kag iloy sang ila mga amigo sang ila mga amiga ti paano abi no paano gapangita siya sang balatyagon sang iya sini Iloy gapangita siya sang father figure no gapangita siya sang father figure gapangita siya sang pagpalangga sang amay pero hindi mo mahatag sa iya so jutay ina nga kakulangan mo sa iya ang kahisa bala nga may ara sa dugsing-dugsingong nga amay, hagaro niya nga maghampang-hampang sila. O, di bala? Ti sabahin mo nga babayi, ti hindi ta na mahatag sa ila. Galing kay ti ara na ina, hindi ta na iya mabag-o ang imo nga prinsipyo sa imo kaugalingon, kag ara na ina nga sitwasyon, ang himuon na gid lang naton is pangitaan naton sang paagi kung paano naton ina, kung paano mo ina masolusyonan. Kay kung ako patanawon hindi ta na mabago ang sitwasyon mo, di ba? Kay gusto mo na iya mo nga hindi ka mamana, kung di maging single parent ka na lang as is nga amo sina. Ting kabataan ang kabataan mo subong may kaugalingon na siya iya nga kalibutan sa iya edad nga amo sina. Ang barkada na nalulong siya suno sa imo sa barkada. Ti once nga aton bata malulong sa barkada kabudlay balapaksiun, kabudlay ibulag. Kag wala man ko gasiling ngang pagbarkada malain, wala man ko gasiling nga maayo ang barkada, pero nakadepende ina sa mga kabataan man nga maupdan nila kung anong ginakahuyugan, kung anong ila mga ginapanghimo. Na pasalamat kita kung kaisa ngang aton anak hindi makaamigo makaamiga, hindi makaupod sa grupo nga hindi maayo ang ila mga ginapanghimo, pero kinahanglan ginikanan kita is ginikanan kita bisan paano ang pagpahanumdum kapag remind sa ila himuon naton. Medyo mabudlay ang pagpabago sa iya sinisitwasyon sa karon. Hindi mo pagipamilit ang gusto mo sa iya. Alalay kag pagpangamuyo ang himuon mo para sa iya. Sa tudtuod lang. Pangamuyo kag iampo gid siya sa mahal nga Dios. Kay pangamuyo mo gid lang na siya sa mahal nga Dios. Kag busgon mo siya sa mga maayo nga pagtudlo sa iya. Nga wala sang kaakig permi. Hindi mo siya permi pagsingalan, hindi mo siya permi pagsinggitan. Ipaagi mo sa diplomasiya ang imo ginahimo. Ay iban gani nga kabataan subong kinahanglan gamitan mo reverse psychology mo, di ba la?
Iban subong kinanglan gamitan mo reverse psychology. Pero may aras lang, ginabaliskad kung isang iloy ko. Abot ko ng diskarte mo man, mga mamo sinabi. Pero kinahanglan, dugsing-dugsingon mo man siya from time to time. Na? Kaya dugsing-dugsinga lang, kundo kabudlagi sinang grupo nga iya nga ginaupdan subong, pwede mo man siya madala kung diin nga lugar, kung diin ang ginikanan ninyo or may utod ka mo sa lain nga lugar, kundo hindi nami ang huyog sang iya sining barkada, may mga mahimo ka pa. Or let's say sabahin mo kung may ginikanan ka pa, nga nagapamati ang imo anak sa ila, na either sa lolo or sa lola or may tita kag tito nga close sa iya, magpabulig ka. Hindi ka magkahuya, hindi ka magkatahap. Kabalugid ko, kita lang gid nga mga iloy. Kita nga mga ginikanan, kag kita lang gid, especially sa mga iloy, kita lang gid nga mga iloy ang makahatag sang ginatawag nga unconditional love. Kita lang gid ang hindi maka-give up sang aton responsibilidad kag pagpalangga sa aton kabataan. Nga sa tutuod, kung wala na, sino pa ning maalay-ay sa ila? Pero hindi naton pagtulirahon ang sala nga ginahimo nila. Kundi tingwaan naton kung paano naton sila mabuligan kag kung paano sila makabutwa sa ila sitwasyon. Kung paano sila makatibawas sa hindi maayo nila nga sitwasyon. Kag ipaintindi naton sa ila nga wala kamo sang maayo nga maabdan sa ulihi. Pero amo na siling ko bala sa pagpangamuyo kag pagpanawag sa mahal nga Dios, hindi kita magkataka. Bisan ka bugat na gid pamatyagan mo nga daw hindi mo na makaya, tawag ka man gihapon sa iya. Pabulig ka sa iya nga buligan niya ikaw batak sa imo sitwasyon kag magpakapag-on, padayon sa gihapon kay hindi mo matalikdan ang imo obligasyon sa imo bata sa karon. Inday Jonalyn, ina lang ang mahatag ko sa imo, ang mabulig ko sa imo nga kinanglan magpakabakod ikaw. Magpakabakod ikaw. Ara kagihapon nga mag-alalay sa iya. Never give up. Sa ngalan sang pagpalangga sang pagkailoy mo sa imo bata, himuang tanan nga makapaayo para sa iya. Salamat kid. Sa iba naton dire nga mga kauturan kung may matugda kamo para nga mabulig naton kay Inday Jonalyn. Are lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman arang itong sini chat room. Send nyo lang dire inyong mga messages. Pwede kid. Alas 2:38 na Action Radio Philippine Standard Time. Siling ni Ma'am Ann ay sa sender problema gid pero hindi magdula paglaom, hindi lang magbuhi sa pagpangamuyo. Balaan mo may changes kid, abi mo influensya na sang anak mo sa barkada pagpangamuyo lang pangamuyuan mo gid ang iya batasan ba sila ang advice ni Tita We kay sakto gina-agree gid ko mo nga mga anak ko okay tituon man bala ma'am kinahanglan lang gid naton ang magpakabakod. Hindi gid kita magpakalingkang kay nga wala na sila sang madangpan sa ulihi kundi kita nga mga iloy nila. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vati. Barangay 684. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon. Ara naman kuno sila sa Myceline Homes. Monitor lang kami diri. Ara lang sila gihapon, more power and God bless you and your family, tita. At Tia Kim Eriman, salamat. Lloyda, thanks for the big heart. Angela Gayundato Castillo, yes, salamat gid. Ryan Flores, siling ni Ryan Flores. Gapangapi kami subong samtang kapamati sa imo program This Is My Life. Ngapi Tita We, salamat gid Sir Ryan. Agree ko tawe. Mayong hapon, Ma'am Homa Lumina, mayong hapon man, salamat gid. Ginatamyaw ko kuda tanan-tanan mga pamilya ko. Pamilya yawn sa Cadiz City and Davao Sky sa Bacolod watching in Saudi halin kay Fina yawn
Halin kay Fina yaon pamilya yada kuno sa may Cadiz asa yaon family kag sa Abada Sky, Abada Sky, no diri sa Bacolod. Sir Alex Montesa, mayong hapon man sa imo. Thank you, Gid. Ha, Inday Ann Silva, kamusta ka mo dira, Inday Ann? Mayong hapon. Manang well, stay safe always. Likewise, my dear. Kamusta lang dira kay papa kag kay mama mo kag sa bilugin nga pamilya. Okay. Eddie Laos, good afternoon. Ari lang kami dyapo ni Nanay Isabel. Okay. Wala gid problema na. Bili-lion tadi sa piyak. Salamat gid. Okay. Angela Gayondato Castillo, salamat gid sa imo. Kag, Lino Assessor, good afternoon. Dira sa may San Dionisio, na? Dira sa San Dionisio, Barangay Granada. Yes, mayong hapon lang dira sa ilan ni Celia Villagracia. Salamat gid kag maayong hapon. Okay. Dina Evangelista. O, kamusta, Inday? Inday, Dina. Good afternoon. Tita, pa-shout out kay Baby Boy Bangkaya sa Handumanan kag Tita Lodi and Choy Digoy sa Kalubihan, Barangay Tapi. Thank you, Gid. Pamilya Herona, no? Salamat, Gid. Okay, relax lang. Balikan ta ka mo ay dugay-dugay. Salamat, Gid. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission diri. We hope someday makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So
kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa action na Radyo Bacolod, hindi pa salamat ng Kinisan PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat nito yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa action na Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawom sa pagpalangga? Kalipay, kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Aglay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is
karon nga Biyernes na petsa 14 sa bulan sang Oktobre. Unahon neto ng zodiac sign nga Libra. Ining mga Libra, amo ining mga natawo si Tiyembre 24 tubtob Oktobre 23. Yes, Libra, hi. Ho, ari ay ho. Inang pagpasingit mo, nga daw permi ka lang gapangakig, kagapainit sang ulo, makahatagi na sang negatibo nga resulta, sabisan ano mo nga himuon karon nga adlaw, pero kung hatagan mo gamay nga panahon ng pulog-pagpulog pamensar, problema, may kasulbaran. Abi pangitain na sang husto nga solusyon. Dapat pakigbatuan mo man ang katamad nga babatyagan mo karon nga adlaw. 4 Justice Ace, 25 kag 36 ang mga maswati nga numero. Emerald green is your lucky color. Novi magapan mayong hapon lang kay Dor Arthur. Yes, Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Kung ang hando mo kaayuhan, Scorpio, gamita ang imo kaalam, imo kapisan kag pagpaninguha. Ini ang husto nga panahon para nga pasanyugon mo pagid ina. Scorpio, maswati nga mga numero 7, 8, 26 kag 37. White or dirty white is your lucky color. Yes, Sagittarius. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Kung may kaladtuan ka, kung may ara ka himuon, pwede himuha sa aga para mayo resulta. Kag isa pa Sagittarius, sambal sa imo horoscope, hindi kada magpamati or magpati sa mga sugid-sugid lang or mga marites sa imo na. Maswati mo yung mga numero 2, 20, 24 kag 36, cream is your lucky color. Capricorn. Mga Capricorn, Disyembre 22, Tutubi-Enero 19. Kung maluya mga Capricornian, hindi dapat mag-worry. Kay abi mo ang imo palangga, amo gina makapapagsik sa imo. May dala siya para sa imo. Nan. Yes, may food siya nga dala, kaon kadamo kag magpahuway. 5, 8, 25 kag 36, sky blue is your lucky color. Yes, Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20 tubto Pebrero 18. Sa problema, Aquarius, kinahanglan aksyonan gilayon. Kutangod, kung pabayaan mo ina, magaresulta pa ina sa malala nga sitwasyon. 18, 25, 30 kag 40 ang mga maswati nga numero. Lavender is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces naman Pebrero 19 tubto Marso 20. Kung may ma-encounter ka Pisces nga tawo nga daw wala respeto sa imo, nagapakita lang na sang imo kaugalingon ganiti o na suno sa imo horoscope sang pagbago sang hindi mo maayo nga ugali. 5, 9, 28 kag 39 mga maswati nga numero. Jade green is your lucky color. Yes, una pa lang inagabay sa mga zodiac sign, gani relax balik pa si Tita Wilma. Sobi dumdum, thank you gid. Balik ako pagkatapos sang mga ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amod nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat ni sa PM nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayon ang mga activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto.
naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. God bless. Baw Inday, Jonalyn, nabatian mo ato. Impon to stress, Action Radio Philippine Standard Time, ay tunay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls. You, in mercy, opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ay, pasensya na. Wala na si Tita Wilma sang panahon. Magapaalam ako sa itong sinipagpangalagad sa This Is My Life. Sa karon nga adlaw Biyernes, bawi naman kita buwas. Pero antes man, ang itong sini Bible verse of the day, halin sa Psalms chapter 127 verse 1, Except the Lord build the house, they labor in vain that built it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh, but in vain. I can't say goodbye. Buwas na naman, so standby sa matahong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungga.